Kapugso sa Negros Occidental, mas sobre 50 ka estudyante sa Banwasang Murcia nga sadto sa hayub-hayub lang nagaklase. Nakasaylo na sa ilabago nga building. Yaring balita. Sa nagligad nga semana, ginpadulungan sa GMA Regional TV News Team kagin balita ang sitwasyon sa mas sobre 50 ka mga grade 7 to 11 students sa Murcia National High School Tumpok Annex. Sa hayub-hayub lang sila nagaklase kag kun magulan o kun mag-init man. Ginabutangan lang sang trapal ang palibot. Makita sa home sa mga estudyante ang ilang kalipay nga diri na sila sa classroom building magatuon. Thank you GMA sa pagbulig sa amon kay kung di tungod sa inyo wala kami nakilala. Padayon lang ka magyapon sa pag-eskwela kay may classroom na ta. Kami kag hindi namin mabulayan, nyara kami sa gwa kagaulan. Sa room na kami, hindi na kami mayawan, yung mangita pa silungan. Hindi kami mabasa. Wala pa sang supply sang kuryente kag tubig sa school building apang ginaproseso na sa LGU. May kuryente na di masulod, we will be putting up lights, no? And at the same time, may bantay na di, may security na di, especially at night, no? Nga mabantayan ng school staff. Wish come true ini, hindi lang sa mga estudyante, kundi pati sa mga manunudlo. Passion, naging sir ang kadala di sa mo. Kay hindi na ya hambal nga para nga magmanggaranon or whatsoever. So, passion, naging mo ng pagtudlo sang bata. And that's why we could say teaching is a sacred duty and public service is a divine mission. Kapuso ko na solusyon na ang problema sa hulot klasihan. Nagapabili naman nga pagpanghangkat ang sitwasyon sang siningadalan pataklad sa Tumpok Annex. Nagbasalig man ang LGU nga ponduhan ang pagpakayo sa dalan. Upod kay Herald Icam, Adrian Pretos, 1 Western Visayas.